Isang fetus na sapuan nga nagautaw-utaw sa suba nga sakop sang Talisay. Kapulisan kiniimbestigahan na ang insidente nga posible. Malapit lang sa lugar ang responsable. Nakatutok Aileen Pedreso. Nagapaligo ang pila ka kabataan diri sa Hacienda Granada sa barangay Matabaang, Talisay City. Sang ilan na sapuan ang nagautaw-utaw nga fetus. Abi nila, isa lang ini kapatay nga sapat. Apang sang ila ginpalapitan ka ginlantaw. Tuman ang ila kakibot nga ang ila nakita. Isa gali ka fetus. Ginkahig lang sa namon sang stick pa kadto balik siya sudlan. Naluoy kami gani. Dugay kami paligo bag-uloy kami kita to. Gilayon man nila nga ginbutang ang fetus sa isa ka suludlan. Nagagwa sa investigasyon sang kapulisan nga bag-ulang nagwa sa tsansang iloy ang fetus. Bangod sa preska nga dugo ang ila nakita diri. More siguro, ma'am, nga teenage pregnancy bala nga tungod sa kakulba sa ginikanan or sa mga upod nila sa ilang nga panimalay. Sa kakulba, ginhimo na lang naguro nga ipahulog na lang ang bata. Ginasuspetsahan nga posible ara lang sa palibot ang iloy nga may kahimuan sini. Gintagaan na sang disente nga lubong ang fetus. Upod Kerwel Banggoy, Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.